Ang ibugas. Super white. Kalagad Richard, kakalagad Melody nga crush ko. Kakalagad Marcel nga super beautiful kaglangga mante. Always be safe and God bless you all. We love you, Spirit FM. Okay, thank you so much. Thank you so much, Sir Jomar. Naman ni Sir Jomar, pa-request ko no ng song na Ikaw Sana by Ogie Alcacid para kay kaalagad Melody nga crush ko nga bago. Ay, wow! May crush ka nga bago. Sa Ivan. May crush siya sa bago. Be safe. Be safe. Ako naman, no? Bago crush si Sir Reyna. O kape lang sina ang sabat, sir. Pagkaon lang na makapabago sa Alagad Melody. Alagad Melody, baka naman. Salamat, Gid. Si Sir Elmer Berico. Good evening lang from Barangay Maindang, Cuartero. Ay, hello. Si tatay ni Alagad Kersi. Oo, basi si tatay ni Alagad Kersi. Sige, be. Mayong gabi lang da, Sir Elmer Berico, no? Kay Cap Kersi, da sa Maindang. Kada bakas-bakas naman, subong kay Lunes na naman nga adlaw, no? Yes. Kag sa mga kalagay ka best friend naton dira, kung may gusto ka mo nga pa-shout out, basta may nagasaulog sang birthday dira, anniversary o mansari, pwede gid nyo ma-comment diri sa aton comment section sa 88.1 Spirit FM Rojas kay aton gid na pagabasahon. Sa liwat, doon di magkalipat sang inyong mga sabat sa atong istorya pamangkot of the night. Agud makaangkol man ikaw sang tsansa nga magdaog sang surprising prizes. Na, no? Kay basi ka mo naman ang mapalaron subong nga gabi para at least matingob na lagad mayang pag-send sang sang premyo. Pero going back sa atong istorya pamangkot, amo to gani. Isa sa mga naga-viral subong mga kalagad, no? Pag panuktok, niante mo alaunang takna sa kaganhon. Sino ka? Mano ka di? Paano sa man kay mama? No. Tapos naman mo lang kaladlo o ganito. Delikado. Kaladlok, no? Oo. I mean, kaladlok. Pero grabe ang guts niya. Oo, no? Na gani. Nga pamilyado ato siya. Although lain naman nga pamilya. Oo, pero siguro may ginaano gid siya. May kumbaga singgita. Oo, kag may man siya, may sarili man siya nga istorya nga kumaga ginakaptan. Oo, pero ang lantaon ta lang, we should not normalize ang mga muni nga klase sa mga bagay, no? Kay number one, knowing man nga, although hindi man to gani number legal ang ginkaduan niya, knowing nga syempre may go pod na sila, no? Kag may kabataan na sila, balaan mo man, grabe gid ka galauna kag gid nagkanto, hindi ka pwede mapabosan. Ay kuro kay nag-text sanay or basi. Kasi niya sa CCTV. Oo, una pa lang. Good na. Hindi ka di magawa, hindi ka di magalin. Muna gani, delikado na siya para sa ako. Napagawa ka na boss. Palilain nga boss ang nagawa. Pero marami ang ang tawag sa istorya, no? Kay Mati, nagsabat man dayon ang kwan. Ang legal. Oo, gani. Grabe man to iyan. Hindi ka magpangmulay. Hindi ka magpangmulay sa kay Amoni, kay K2, kay parehas lang ka mo, no? Oo, K1 ka. Oo, K1 ka. Kumbaga, na-feel mo subong. Anong nabatsagan niya sa una. Di ba lang? Kaya nagpa-okay lang siya gani ko, no? Pero nga man nagdangat sa kasubong sina, no? Ang hindi nato matikba. Kaya unless mga lalaki, gakaamni siya. Wala na doon kakilala. Aton. Basi kay tungod guro sa trabaho niya, kay until, alas 10, kaya trabaho. Uy, hasta lang 8:30 ang last niya nga time out. Okay. Imagine, alauna siya nagpauli. Diba? Pagpasa ka na bugta. TV na magabugta. Muna ang dapat sabton ni Angkol. Ni Angkol na lang. Sa subong na wala pa sa kabagawa sang statement. Wala pa man sa interview, no? Atong siya dito sa Oo. Pero kung lain naman aton pagay nalaan, sa attorney,
Hindi ato nakaroon lang tamon kung paano no. Technically, kasal pa man sila ni legal wife. Oo, wala pa man na na galing kay, diba? syempre, nag-upod na sila ni K1. Kasi may mga kabataan sila. Sila actually yung nagkabata kaysa sa legal wife. Diba? Wala sa bata sa legal wife? Wala siya bata sa legal wife. Tapos 12 years ago na silang wait ka. Paano dabi? Kaya may mga babayi, no? May different, personalities ng babayi. Tama. Number one, si legal life, mahinhin, nagpaukoy lang during the time ka siyang ginagawa, nagpaubos. May mga babayi nga muna, di ba, mga best friend? Gintugyan mo na lang kay, balaan mo sa kaugalingon mo, wala ka man mahimo, di ba? Kaya mo ito nag-ideya gusto. Para sa kay legal wife, na siya, nag-giveaway. May mga babae nga kaparehas ni K1, di ba? Ngay pakigbato, bisan sala, no? Oo. Dapat iya. Oo. Or kung hindi iya, agawan niya. Okay, ara na sa iya. Kaya ara na sa iya na. Okay, kung sa tong wala pa, ginagaw niya. Oo, ginagaw niya man. May mga personalities man na babae kaparehas ng K2. Oo. Galing ba si K1, hindi man to yung mga agaw, kung ining si Uncle, wala man nagpanggarit-garit, no, di ba la? Basta si Uncle man yung nagdamo sa kabuhi ni K1. Ay, laban, mga lalaki dyan. Oo. Di ba la? Because it takes two to tango, gani ko, no? Kung kaisa, hindi man na magalabot sa mga conflict, kag pagbulagay gid sang isa ka relasyon, kung wala man ginakasugtanan sang duwa ka tao. Ay, oo. Asa pa. Oo, no? Diba? Kung ginpakigbato may consensus. Yes, diba? Kung ginpakigbato kung man inyo nga pag-asawahay, wala ka man nag-abot sa muna nga, Tama. Diba? Kag sanamba ko gani, may mga personalities nga kapares ni K2 nga wala na uya-uya. Wala na nagapanumdum basta pag-abot sa paghigugma. Wala sang wala sang delikadesa. Wala mo na ginapanumdum yung dignidad. Diba? So halong-halong, especially sa mga legal wife. Kaya especially this generation, mga kaalagad, ang muna nasubong mga babayi. Mas maisog pa ang mga case kaysa legal wife. As in. So that's why, no, isa sa mga handom gid nato ang pagpabakod sang pamilya. Sa pundasyon sang pamilya, no, kung mag-asawahay. So manami, no, sa sunod ng mga programa, tani may man dari, no, sa programa ni Father M. Lex Pwede, no? No, paano pa bakuron ang pamilya? Sa Attorney Remya, San Otto. Actually, ready man si Attorney Remya. Oo. Gusto niya na ang mga topic. Dara siya ka-specialize, diba? Taon nato, no? Kaya kung kaisa kaluoy, kung may mga kabataan, no? Especially kung sa legal. Anong kaisa? Kaluoy, gid ya. I mean, kung kaisa nga mga... Kung kaisa. Sa mga legal, no? Nga mga mag-asawahay, no? Imagine, ikaw yung ginpakasalan, pero wala kaya ginupod. Kung kaisa, may mga kabataan ka mo, sa iba siya gasuporta. Malamang may abutang. So kung ginapabayaan lang siya, wala siya gina-call ang attention. Kumbaga, nagiging normal na siya. Naging normal na lang. Kumbaga, ginapasugunsunan. No? That is why nga kinahanglan, no? I-call out, kinahanglan nga tuldukan, kinahanglan nga ipaagi sa mga legal nga remedyos, no? Pamaagi. Good masabat ang mga palamangutanon naton. Kaya sa makalagi ko best friend naton, random ka mo, ha? Wala na may magpanuktok sa inyo. Subong pala nga daan. Dugang inyong gate. Pero imagine mo, dito sa iya, ang risgo niya bala, na nagkanto ka dito, mayo gani wala siya gain sakit, diba? Or base, wala natulugan ang si Uncle, wala sa nasipot. Mo naging kanto. Uging kantoan niya na. Yung message mo ko, ha? May nagani sa mga lalaki, no? Kag sa mga, sa mga asawa. Kung kaisa, ang imo asawa nagahatag sang motibo, pero ibagid niya pag ang mga babae kaparehas ni K2 nga, abi mo, ha? Uya-uya ko, ha? Wala rin na kuya-uya, isog ko yan. Isog yan. Nauna lang ta sa dungan. Kinanaan gani dungan. Diba? Imagine. Kung ikaw man itong lalaki to, hindi ka kabalo kung mahuo ka. Hindi ba? Hindi ka kabalo kung ba't kakilala mo ni Randy. Kuno ka na lang goro nga tago to. Ano? Paano na tago to? Anong tago to? Nang tiki man. Siyempre, mapakuno-kuno ka sa babaw. Tapos lang gapanakla ba?
Iwamangkot siya kung sino ato. Hindi na niya kilala. Miss siya, girl. Saan call gali call? Amo ginaman na, di ba la? Siyempre, depensa kan sa kagalingon mo. Defense mechanism mo. Gusto mo na lang tani mangin karupdok sa kahoy. Tadi na ka sa, sino kayo? Saan ako? Advice ganda, guys. Speaking of vice. Oy, saman. Din ka na. Ano, pag-ining isa, pag-ining wala katapos-tapusan. Ay, kundi. Gin seryoso nila. Ang isa ka joke, pero ang seryoso, wala ginimo nila nga joke, di ba lang? Una ka double standard ang ang publiko sumo. Iba gid yan. Sabi nato mga friends ka ma. Hindi ko na kayo ma-notice. Ay, hindi mo naman notice. Dami pang black. Basta naka-block? Or na-unfriend ko na? Or basta na-block na ako? Basta. Ako may harap pa, may nabilin-bilin pa ma. Ito, palipyo mo ako ng newsfeed eh. Okay. Wala may nag-share. Wala sa may nag-go na sila. Or ba sila kabugtaw na sila. Ang iba nagkatulog yapon, no? Hasta lang gid sa share sa mga sang kung ano ang hatag sang kaayo sa ila mga gisuportahan. Yes. Mula lang gina-share, no? Pero kung mga hindi, hindi. Una ganyan ang tao, dabi may mga biases. Pero kung kaisa aton biases, wala man naton ginabutang sa sakto lang nga talaksan. Tama. Diba? Pag wala nagakasanto sa aton panindugan, di ba? Labi na kung mahilig ka magwali, pero ang imo nga panindugan wala gali sa imo ginawali, di ba la? Sampiakan galingon. Kasi alagad Ana Marie. Tinapos ang tanan. Wala na pagduwa-duwa na. Diretso na. Para ano na. Wala na. Para wala ka na paligban. Di ba lang? Sakto man na. Ay, nako. Amo ginayang kabuhi na ito mga best friend. Kaisa, aton nga mga may ginaapinan kita. May mga biases kita. Pero dapat panumdumon man naton kung ano makapaayo para sa sa kadamaan. Yes, hindi sa aton kaugalingon, hindi sa personal nga interes, hindi sa aton mga ginasuportahan. Kaina sila, hindi kanila kilala. No? Di ba la? Kilala ka to ha? Si patay-patay kagit suporta. Boycott ka pang nalalaman. Ay po dadabi sa ila, may panindugan. May panindugan sa sala nga panindugan. Sa sala nga panindugan. Amo na ganyan manami, may panindugan pero sala man. Parehas gid sa imo ba? Tama na, no? Basta lagani ka mo to na aking sa ligad to sa seryoso to nga pahayag. Diba? Grabe ka ning Pope, diba? Pope, sa Diyos. Sa Diyos. Okay lang. Tapos subong jet ski lang. Daw si Kakwan ka. Grabe mga tao sa no? Ay nako, pamayuan naton sila, no? Aton handom nga malinong matawhay matalunsay ang aton nga pungsod. Paano ina masuguran kung kita man mismo, no, ang naghatag sang dibisyon. So tani, panumdumo naton ano ang ikaayo para sa tanan, no? Hindi sa aton kaugalingon nga interes or sa aton mga ginasuportahan. Ay madula man kita ditanan sa kalibutan. Ang importante may maayo ka nga hinimuan kaginbilin para sa masunod nga mga kabataan. Amo dya! Dibla! Ay lain na pag-ibala. Okay, mayang gabi na sa aton mga best friend na, no? Kay Geraldine Cordovero. Good evening lang da, mga kalagad from Barangay Karataya Cuartero. Salamat gid Ma'am Geraldine kag sa family Cordovero nga nagatutok diri sa aton subong nga gabi. Aton nga mga karadyo man. Sadya. Grabe. Join na diri sino ini gahapit sa mong. Oo, salagad si Alaga. Shout out la kay Idol Joshua. Oo, mas malami ko mag-join force kita din, no? Alagad Amethyst.
Apat. Dito sila sa IFM. Dari sa Zero. Try natin one time lang. Pero marami nga kay Subong, no? Marami ng relationship between diba? Friends na tanan. As in. Sa una daw, hindi ka ganyan pwede mag-cross. Mag-cross ang landas. Hindi ka ganyan pwede magtaklad dito sa Ugsaran. Oo. Subong niya maayo kay... Oo. Kasi siguro na-realize man sa tagsa-tagsa. No? Parehas man ako mo sa goal in life. Oo. Handom ninyo nga maghatag impormasyon, no? Mag-entertain, magbulig. So, bulig ka na man, no? Sa ngalan sang serbisyo publiko. Welcome back pa. Ay, wala man ko nadula. Sino? Paring Rads Kabantog. Shout out anda kay paring Raymond Kabantog da. Shout out man kay Inday Sendel. Kamusta na sila? Nga kag sa mga kabataan nyo da Subong, no? Shout out gid. Salamat sa pagtutok diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. And of course, shout out kay Nanay Marilyn Hamot. Ang vlogger sang barangay. Ano kay barangay? Tanguslob. Dumaraw Kapis. Grabe si Nanay. Oo, diba? Andito tayo ngayon, guys. Manami na yan, Nay. Napadayon na. Amo na yan, dapat nga mga vlog. Hindi yan ang ginahalita mo kung galingon mo or else ang iba nga mga... prank. Oo, inabaw. Mga pranksters na Kadamo na kita gina problema, nagadugang pa. That is why nga hindi gid maayo, no? Nga makahalit ikaw sa imo kawalingon or even sa imo mga isig katawo. Oy, ari na nagbabalik alagad Sarah Joy Aluad Bautista. May alagid siya da sang mahababa naman nga panaysayon alagad man. Okay, sige. Amal ni alagad Sarah Joy Aluad Bautista. Hi po, good evening, handsome DJ Real and pretty DJ Mai. Pa-shoutout po watching from Dinginan, happy Monday. Wow. Para magpabilin nga babakod ang relasyon sa tunga sang damo nga pagsulay sa kalibutan Subong, kinahanglan nga permi kamo mangin matuod sa isa kag isa. Dapat may respeto kag pagsalig bisan sa mga gagmay nga mga butang. Maghangpanay kamo sa tion nga may hindi pag-ugyon kag magpamati sing bug-o sa side sang isa kag isa. Tama. Amo din na. Inday, may. Sa tion nga may problema, hindi magbatuhay sang sala. Kundi magbuligay sa kung paano masolusyonan. Permigid nga maghatag oras kag pag-atipan, bisan na busy o layo kamo sa isa kag isa. Kaya ang tuod nga kabakod sa relasyon, hindi lang dapat makita sa kasadya, kundi sa pagpabilin nga magkaupod bisan sa tunga sang kasakit, kapoy kag kagamusang kalibutan. Ini nga sulat, ang padala sa ato niya, alagad Sarah Joy Aluad Bautista. May Tagalog pa kag. May Tagalog pa? Sapagkat. Dito lang ako yasta. Gintapos. Nakupod. Ano niya abangan? Sorry, wala akong nakita. Sapagkat madali ang magmahal sa simula ng kwento. Pero kakaunti ang mananatiling pipili sa'yo hanggang dulo. Maraming magmamahal sa'yo dito sa mundong ibabaw. Ngunit bihira lang ang taong pipiliin ka sa araw-araw. Gusto ko ning mga muling. That's all po. Yanda lang. Wala matulugan halin sa part-time. Lapit na lang ma-employed. Yay! Go! We celebrate small wins. Congratulations sa Lagad Syra. Pa-request po araw-araw by Ben and Ben. Thank you and God bless mga DJ. May pahinga since 2021. Number 3 sa Lagad Syra. Okay. Grabe ko nami sa mga panambito ni Alagad Say. I believe in that sa relationship. You have to choose your partner every single time. Hindi lang every single day, every single time. Bisan millisecond pa na. Bisan sa isa kadlay kaapat mo sa pilion. Di ba la? Bisan may mga iligot-anon, iligot-anan, iligot-anon kamo. Or may mga di pagkaintindihanay, may mga kumbaga sunggudanay. Mas maayo ginapili mo siya adlaw. Umudlay dabi tuod magpanangga. Ano itong hambal niya, no?
Ato ang gibasa mo kayo, maraming magmamahal sa'yo dito sa mundong ibabaw. Pero bihira Ngunit lang. Bihira lang ang taong Taong pipilian ka sa araw-araw. So, ano dapat ang magtatak sa aton mga kalagad, no? You have to choose the person every single time. Kinanglan naton ma-realize nga hindi tanan nga oras mangin masadya tuod ang pagigugma. Oo. Diba? Wala sang masadya tanan sa pagigugma. Oo. Kinahanglan naton mag-agi sa mga kasiot, damo sang mga problema. Yes, oo. Or mga paghangkat kay pagtilaw. Pero importante din ang mga kalagay. Ginapili mo siya adlaw-adlaw. Nagapati ka nga bangod sa iya, naging maukod no inyong nga pag-updanay ko na relasyon. Basta angko ninyo ang kadalagan sa uli. Nga upod kamo gihapon. Oo, ginapili ninyo diba? ang isa kag isa. Kung ikaw lang sige pili sa iya. Hati mo lang to yun. Takan ka man. Oo. Diba? Dapat duwa man ka mo. Yes, of course. Hindi lang yan nga ikaw lang or siya lang. Di ba lang? Na ano to ko no? Pili ka. Kaya may nakita ko nga po sa Facebook. Malia, love, hindi mo na ko love how? Hindi nga paano mo naman hindi na ka love? Kaya gisugo mo na kung gisugo mo ko magkuha kutsara. Hamas ang iyo partner, ano problema sa pagkuha? Kaya sa una wala mo ginasugo. Ay, kaya la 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 la. Consistency is the key. Ay, no? Buot siningon, may pagbago. Ay, may pagbago. Natingala siya. Namalangat lang siyang insugo. Sa una, Disney princess lang siya. Tanan-tanan. Ano kaya imo yan? No? Abi mo yan, sobra ka pa kay Princess Fiona. Ay. Pero dapat duwa ka mo ang nagapanikaso, atawag sin nagapangabudlay. Nakuha ko tsara. Duwa ka mo nakuha sa kutsara. Kung isa na kutsara, utda. Para may isa man. Ay, kaysa dyan lang, Pero at least may mambal ka man, at least duwa ka mo. Ang malalagad say, sana all ginpili, ako abi wala. Oy, sino to lagad say? Muna gani nga, sining kalibutan, mabudlay tuod gid man ya. Magpangita o kung makakita sang tao nga piliun ka. Tama. Despite everything. As in, sa kadamo na sang pililian mo. Oo. Ibang ka tatlo na gani. Tama, tatlo na gani iban. Ibang ka kaubsan na. Oo. Diba? Te, ako na dapat mga kalagad, be careful. Be careful what you wish for. Okay. Hambal ni Ma'am Jean Rakrakin. Good evening sa inyo from Dayaw, Rojas City. Always nagapamati sa udto, gabi sa udto, gabi. Ay, sorry. Kinapanglakangan mo. Kuha na. Ano lang ito yan mo din. Sorry guys. Medyo may magna-epekto. May epekto siyang pagiging lutoy. Sa katrabahante. Oo, trabahante. Kaga-alipi ng salapi. Okay. So, sorry Ma'am Jean ha. Always ganyan siya nagapamati aga, udto gabi. Sakon lang, dapat may respeto kag pagsalig bisan sa gamay nga butang. Kag magpamati sing bugo sa side sang isa kag isa. Tama. Sakto man na, diba? Always have to listen to the side of your partner. Respeto kag pagsalig kag pagpamati. Mao na mayon no nga ginapamatian yung isa kag isa. Basi kag hindi lang to kutsara ang gusto ipakuha sa imo, no? Tinidor pa, no? Basi nga ipakuha kanya kutsara kay tungod na budlayan siya magtindo. Basi kay tungod nga siya dayon mahungit sa imo, diba? At least sweet na naman siya. Mas mahal gani kutsara lang, hindi luwag. Luwag yung hungit sa iyo. Oo, sakto man, diba? Wala ka niyang ipabudlaya, di ba la? Oo. Ay, nako. Wala na gadsay. Gipasadya naman ako gabi. Wala naman ang kapoy. Tani namin sudan nyo karon. Wala problema. Wala kami di sudan. Okay na to sa namin, pero sudan mo. Okay na kami, mamasadya ka mo. Pero kami din wala sudan. Importante, busog ka muna sa kadlaw mga kalagan. Anyway, alas 7:48. Mapadasig lang sa shampoo na to, no? Almost 1 hour na lang galing. Kasi hindi naman nakatawag karon na iman. Kita naman din reklamo. Anyway, sige. So mga kalagad naton, pagbalik tati, ma-accept na kita sa inyong mga tawag. Of course, mabasa sa inyong mga text.
Sa mga nagatutok sa aton sa gihapon pinagi sa Facebook Live kag sa ilang mga radyo sa gihapon pwede ka mo kapadala sa inyong mga sabat sa atong istorya pamangkot of the night nga. Paano ay han ipabilin nga mabakod ang relasyon sa tunga sang mga pagsulay sa kalibutan subong? I-comment lang yung mga sabat dali sa aton comment section sa Facebook Live sa 88.1 Spirit FM Rojas or pwede niyo ma-text or matawag sa aton hotline number sa 0907-621-6650. Magabalik kita matapos ang pila ka mga importante nga pahibalo. Hindi maglakat. Ano? Hindi magalin, hindi maglakat. Hindi maglakat, hindi magalin. Magabalik kami. Bye-bye. Sa mga malinong ang gagabihon. Tonight, I celebrate. Sa mga may malamig nga relasyon. I was wrong. Nagkamali ako. Saktan kita. Kag sa mga luyag nga maghihom. Samtang nagapaniapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta. Sa aton tagsa kapag biyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nag-aalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, Kerosene kag Diesel Max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes, tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. Ang mga pangarap natin, ilapit nating palagi sa ating pagkatao. Ang taong walang pangarap, para siyang ibon na tinanggalan ng bagwis. He can't fly anymore. You can't fly anymore without wings. Kapag tayo ay nawala ng pangarap, parang namatay na rin ang ating pag-asa. Ang pangarap ang humihila sa atin upang magawa natin ang mga bagay na hindi sana natin kagyat na magagawa. Sabi nga, pag tayo nangarap, ang pangarap natin turns us to become better than our best. Sa pamamagitan ng ating metal, ang lakas ng loob, kaya nating gampanan ang mga bagay na sa akala natin hindi natin kaya. Welcome back to the seafood capital of the Philippines, Rojas City! Yes, syempre! Suliton taton bakasyon, kag first on the bucket list, ang pagpangita sa manamit nga seafood restaurant. Ay, best friend! Wala ka na sang iban pa nga kantuan, kundi ang Reese's Grill and Seafood sa Baybay! Magluwas nga super namit kit ang mga luto ni Chef Joel, sigurado, may enjoy mo kit ang manaming ang view sa Baybay diri sa Rojas! Oo, I heard gani. Actually, aragin na siya sa #1 restaurant recommendations online. Di, let's go na! Ano pa ang nahulat niyo mga best friends? Kanto na sa Reese's Grill and Seafood! Agud matilawan ninyo ang kanamit sang seafood ng mga pagkaon. The best nga bulalo kag crispy pata. Kag ang manamit nila, pork barbecue. Sigurado, masulit mo gid ang kadto mo sa Rojas. Oras nga matilawan mo ang mga pagkaon sa Reese's Grill and Seafood. Reese's Grill and Seafood. Sa mga luyag mag-order, mahimo magtawag sa 0956-7244-853. Reese's Grill and Seafood. Taste of great seafoods. Taste of Rojas City. Reese's Grill and Seafood. Kaalagad, nakapoy ka na bala?
o kung ba sinasubuan ka na. Hindi magkabala ka, normal lang ang makabatsyag sang kasubong sini. Gani, iyari ang pila ka mga simple nga pamaagi, agod liwat nga magbangon, magihom, kag magpadayon. Una, mag-inom sang tubig kang magpahuway. Kahibalo ka bala nga makabulig ang bastante nga pahuway, agod ma-recharge ang lawas kag panumduman? Bisan sa lipot lamang nga break, dako na ini nga bulig para sa imo nga ikaayong lawas. Ikaduwa, makigaangot sa mga pinalangga sa kabuhi. Tawgan ukon kamustahon ang pamilya ukon abyan. Inibangod la indid ang pamatsyagan kung may nagapamati sa imo. Simple nga istoryahanay apang dako nga kasulhay sa pamatsyagan. Pangatlo, maguha kang maglakat-lakat. Bisan gamay lamang nga tion sa guha, maka-refresh sang panumduman ang preska nga hangin kag silak sang adlaw. Hindi magkalipat nga magpasalamat sa bisan gamay nga bagay nga may ara ka subong. Kag sa katapusan, isulat ang nabatsyagan. Ang pagsulat isa ka maayo nga pamaagi, agud ibuhos ang kasubo kag kakapoy. Siling gani, hindi man sara nga ihambal, mahimo naman nga masulat. Tandaan, abyan, wala ka gaisahanon. Ang tagsa kaadlaw, isa ka panibago nga panugol. Gani, tatapon ang kaugalingon, magsalig kag hindi magsungka. Kaya na kaalagad. Sa kakapoy ukon kasubo, masami nga may paglaom. Magpahuway Pilipinas! Mga pinalangga nga ginikanan kag kabataan, handa na bala kamo sa isa ka dekalidad kag Kristiyano nga edukasyon nga magabukas ang madamo nga oportunidad para sa inyo kabuhi? Welcome sa University of Perpetual Help System, Pueblo de Panay Campus. Nahamtang sa Sacred Heart of Jesus Avenue, sulod mismo sa Pueblo de Panay Township, Lawaan, Rojas City, Capiz. Diri ginahalad namon ang kompleto nga edukasyon, halin grade school, junior high school, hasta sa senior high school kag kolehiyo. May ara kami sa mga kurso nga pangkolehiyo nga tugma sa moderno nga panahon kag pagkinahanglan sang trabaho sa lokal kag international. Bachelor of Science in Physical Therapy, Bachelor of Science in Radiologic Technology, Bachelor of Science in Pharmacy, Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Medical Laboratory, Bachelor of Science in Entertainment and Multimedia Computing, kag Doctor of Dental Medicine. Kung ginapangita ninyo ang eskwelahan nga may tampad nga paggiya, maayo nga pasilidad, kompetente nga mga manunudlo, kag mga Kristiyano nga prinsipyo, University of Perpetual Help, Pueblo de Panay Campus ang sabat. Para sa dugang impormasyon, bisitaha ang amon Facebook page sa UPHS PDP Campus Official o kung sa amon Instagram account at uphs.pueblo-de-panay. Cellphone numbers 0936-671-9449 o kung sa 0951-193-4309. Ukol sa landline number na 036-651-6133 kag 630-620-7844. Mga ginikanan, hindi na pagpalampuasa ang kaygayunan. Ihatag ang pinakamaayong edukasyon sa inyo kabataan. Sa University of Perpetual Help Pueblo de Panay Campus, we help you build the future. Together with faith, knowledge, and character. Sa mga malinong ang kagab-ihon. Tonight, I celebrate. Sa mga may malamig nga relasyon. I was wrong. Nagkamali ako. Saktan kita. Kag sa mga luyag nga magihom, samtang nagapaniyapon. Istoryahan ta. Programa nga magahatag sang gamo sa imo kagab-ihon, apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Istoryahan ta. Magluwas sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Mayara pa sang papremyo nga nagahulat sa imo. Istoryahan ta. Langga, dali na. Istoryahan ta. Istoryahan ta. Oras 8.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 7:57 sa gabi. But the rivers are where we sat down. The rivers are where we sat down. Yeah, we will remember.
Alright, balik na rin mga kalagad kaga-best friends. Sa aton nga pala tuntunan. Sa gihapon ka upon niyo alagad real. Galagad man. Dali sa aton nga programa sa Istorya Hanta. Alright, kinalagat-lagat lang naton. Kay 1%. Wala nga aton nga cellphone mga kalagad. Kasi may mga gusto na sponsor sang cellphone. Nagapailis-ilis na ginaman siya. Pwede ka makapaabot no, sang bulig dari sa Spirit FM Rojas. Pero pwede na ka mga text or katawag dari sa aton nga hotline number. Ano na? 0907-621-6650. Oo, ay, ati, nagkadula kita na. Liwat-liwat lang. Hasta nga matapos nato ni mga kalagad. Okay, nag-charge paghihapon. Shout out kay Ma'am Becky Lana. Good evening mga kaalagad. Salamat Ma'am Becky. Kag sa family Lana, dara nga nag-tutok mandari sa atong palatuntunan. Para dara. Kay Ma'am Milagros Araque. Good evening Sir Real and Ma'am Mai. Shout out kay May Dikinia, kay Medi Bonilla, kag sa family. Okay, da lang. Okay, dili pa kadto. Okay, ara siya. At least, di ba? Dali lang. Kag kay Ma'am Edna B. Bantay. Okay, Edna B. of Bantay. Kay Meloy ng Nets Dais, mother ni Father Dexter. Kay Baby JC kag CJ de la Cruz Lim, ang cute nga altar servers ang St. Vincent Ferrer sa Bailan. Salamat. Salamat Ma'am Milagros. Okay, so ara kita sa hello. Ano ba tiya ako itingog ko ba? Hello, mayong gabi. Hello, mayong gabi mga alagad. Mayong gabi. Sino gani ni kag panawag? Kay Toto Anok sa Kwatero kasi. Sir Toto Anok, tingala ko nag-kuangid naglagubugi. Ka-feedback naman, sir. Sir Toto Anok, kamusta ikaw? Okay man, mayo man. Anong panihapon da, sir? Mala-mala. Pritong isda sinabawan na pinulang ng baboy. Okay, dahil lang gid. Ay, dahil lang panawagan kay si Alagad. Sa Alagad, saya rin yung number. 3, number 3. Pero kay na to, may isa pa to nagsabat, diba? Oo, sino na dahil lang gid, sir, Toto, ano ka? Panawagan talang kung nagsabat kay na. Nga wala pa ikaw kahatag sa mga number. Si Ma'am Jean Rakrakin. Aliyog lang ma'am sa malaki number, pili ka lang from numbers 1 to 50. Comment lang dira sa aton nga sa comment section diri sa aton nga Facebook live streaming. Okay, sige. Sir Toto Anok. Kung ikaw dabi Sir Toto Anok ang pamangkuton. Paano ayhan kuno ipabilin nga mabakod ang relasyon sa tunga sang mga pagsulay sang kalibutan subong. Abe, Sir Toto. Liwat abi na nalagad. Malawi gabing question. Sige be. Oo. Paano kuno Sir Toto ipabilin nga mabakod ang relasyon sa tunga sang mga pagsulay sang kalibutan subong? Magkakabakod ang ason pag sinalayo nga magpabilin ng relasyon. Ay mayong pag sinangpanay sa isa kag isa. Kung may maayong pag-away. Okay. Hindi mag-away. Pag mayo ang akon pakisama. Magkinangpanay sa kag-isa. Pag maghigugmaan kag magpalanggaan pag magpangamuyo sa isa kag-isa. Pag hindi mag-away. Pag makinanglan mangin mabakod ang aron balaksyagon sa isa kag-isa nga mag-upod ka mo sa isa kag isa. Okay. Kompleto na to. Pagpalanggaan ay pagangpanay, pagbinulingkay, tanan nga ay. Thank you so much, Sir Toto. Tanan nga maayo nga pwede nyo mahimo. Oo, imuan nyo na para relasyon. mapabakod ang relasyon. Thank you so much, Sir Toto. Anong lucky number ni Sir Toto? 22. 22. Okay, noted, kids. Sir Toto, anok may talamyawon? Nakatanan mga alagad, mayong gabi sa inyo tanan. Mayong sabong man mga kwartiro noon. Sa kong amigo nga SB Minbet sa kwartiro, Serenity Mintel,
Sabang man si Dendeng Sininit ang Kalino Gibaylo mayong gabi sa inyo da Pidisel sang Haniway. Sabang man si Danileng sang Balasa ni Lelo. Sabang man kay Rachel kay Jan Floyd sang Mayon Capis. Okay. Pag kay Manilin sang Dinginawa City. Sabang man sa akong pakaisada sa Barangay Banitarawa City nga nagapamatin. Sabong si Jojo Cabrera, sa pamilya. Sa advance sa birthday kami sa akong hinablo sa si Janjan Kevin Robles sa August 14. May mayong imo happy birthday sa August 14. Advance happy birthday. Mga alagad. Taga dito sa sir, si Suruta sa Janjan? Sa Tagadao. Dao, malayo-layo. No? Wow. Sulungon tani namon nung birthday kami. birthday kami tani galing malayo, gali Okay, anyway, thank you so much Sir Toto Anok. May request ka? Ang ako request sama-sama kikita by Roel Cortez. Sa mata makikita ang aking wala lang. hindi ko na gusto pa dayunon pa basta matapos ng tana. Okay, thank you so much Sir Toto Anok. Ano ang radyo nga ginapamatian mo subong nga gabi? Siyempre naman, ang ginapamatian siyang kalabanan ay galing sa Cuartero Capiz, 88.1 Spirit ATM. Sama-sama together, always and forever. Have a happy spirit! Thank you so much! Salamat kid Sir Toto Anok. Shoutout sa mga taga-Cuartero Capiz dila na nagatutok kid always diri sa Spirit FM Rohan. Speaking of Cuartero Capiz, naga-birthday ang inyo nga parish priest. Yes! Happy birthday Father Tonying. Ang aton favorite. Kagano gid. Father Ever Anthony supportive. At regular tulat kami tarik kainan no sa mabala ko bukas di 24/7 ganun. Wala pa kaabot. Ang gusto namin ni Padre ng pamaot kita, upod kita tanahin. Hindi niya gusto ng hand over lang ang kwarta. Gusto ni Father Anthony ng tanan. Sama-sama together. Bisa mga tagpalamati naton sa upod ina. Masulong kami sa Cuartero. Anyway, every third Sunday of the month, aton man nga schedule sa Cuartero. Salamat gid sa mga maalwan at mapinalanggaon nga mga taga Cuartero sa mga kasimanwa ni Alagad Corsi Berico no? Sa kita ay makita sa mga masunod nga inadlaw dira sa banwas ng Cuartero, particularmente sa St. Anthony of Padua Parish. Okay, may caller kita liwat. Hello, mayong gabi. Mayong gabi mga kalaga. Hello sir, mayong gabi. Hello, mayong gabi. Ngayong gabi, kalagad main. Kamusta ikaw dira? Nakatanya ko na ka mo? Muna lang. Yun lang, sir. Hindi ka magpamangkot, sir. Sino ganin Ay nyo din nga listener sa Nito Losada diri sa Barangay Kigon na Kalinog, Iloilo. Okay, Sir Nito. Nagatelipon-tipon na makamada, Sir Nito? Ari gidi. Wala gid nagapabaya sa Spirit FM. Wow, wala nagapabaya sa Spirit FM. Muna ang hugot nga pagpalangga, tuod ka wala ginapabaya. Kung palangga mo kuno wala mo ginapabaya. Ay, ando muna ng sabat mo, sir, no? Kung paano pabilin ang mabakod ang relasyon. Okay, sige. Sir Nito, ari ang pamangkot naton. Paano mo kuno mapabilin nga mabakod ang relasyon? No, sa tunga sa ning mga pagsulay sang kalibutan subong. Ako mapabakod ko Kung kuan kay ti sa una nakanabiya ako. Nagkangkay ko siya lang di siya magbago. Siya sang ako ng stasyon nga mo ko sini. Sa PWD. Pero hindi ka tani magbago kag ako wala ko sang rasyon nga magbago ako kay ti patutod ang pagpalangga ko simo putli kag tampad wala sang katinggag kulang. Putli kag tampad. Putli kag tampad, no? Putli nga kasing kasi karon na nagpangako man siya sa akon nga tandaan gid na yung mga pangako. Ako wala man ko sang pagbago kag ang tige pusoon ko para lang simo. Demo na wala pagbago. Siya kag isa. Nag-open up kami kay karon. Dulpe na tabla nga ginguba atong pangako isa kon pero ako wala ko nagguba sa mga pangako ya kay nakita ko daw materialistic na siya gulpi siya nagbago mo something may ginapangayo sa imo magbago pero pag hindi na maayo nga pagbago pag sobra-sobra na pagbago kung hindi maayo pa siya pagtataray sa akon kay mabatyagan kay pagpalangga
kung may ginahatag ko siya nga something gamay lang na. Bisan 30 pesos lang ang load. Oo, kumbaga daw may kabaylo, no? Oo. Pero ang ibang panugyan, sir, nito, amo na, no, mag-open up ka mo sa isa kag isa. Bukas sa isa kag isa. Kag hindi magbago sa mga promises. Maghambalanay, no? Okay, sige. Anong lucky number na sir nito, be? Ang lucky number yan. Sige. Ano pa ngayon? 49. 49. 49? Okay, Meron 49? Wala pa, sir, Imong gining 49. Okay, thank you so much. Sir Nito, may talamyawon. Ma-request lang ko gali. Ano, sir? Ma-request daw siya. Pwede ko request? Ma-request go. ka. Okay, go ahead. Barato sa kuana. Sa amiga ko sa unang wala nagduman siya pangako. Okay, ano to, sir Nito? Ano na lang salawahan. Ikay salawahan by Nike Minda. Na hindi man doa. Ambot yan pangitaon-taon lyrics. Salawahan. Aking babalikan song lang salawahan by Nike Minda na siya mo. Okay, sige. Okay man siya. Daw ano gid man para giman sa X. Okay. Sige. Kag may ride on dire Okay, go ahead. Sige. Okay. Hello, may gabi. Hello. Mayong gabi man, ma'am. Mayong gabi Banuas, syudad sang Rojas, kay probinsya sang Capiz, sa patik sang drumbeat, ma'am. Daw na tingog sa sa mga nato mga partners sa media. Hindi ko gid mailog. Mayong gabi. Di ba tabi, ma'am? Yes. Abe? Mayong gabi mo naman? Nahulok na sa... Okay, sige. Ano, ma'am? Hindi ko pala gadrin. Wow. Ano namin kay masadya kaya timo, ma'am. Wala ka na visit. Amo na ang handom nato nga may mga sadya ang mga kaalagad kaga best friend ta. Tinga man sadya kin sa mong mamaw. Nagkakadala ko sang kadlaw ninyo bingi duway na bagay. Ay, syempre dapat lang, no? Ay, actually wala kami kapatawa bala, ma'am. Oo, wala pa na sa amon niya, ma'am. Isa pa, huli na ako ni radyo daw nagbakod-bakod daw ang signal nyo din sa spirit sa ako ng radyo. Gusto ko na, gabakod. Kanibakod. Ang signal. Ang signal, di ba? Ay, siguro, ma'am, kayo nahawanan ang kabukiran. Basi wala na sa mga Wala sa mga upang. Or wala sa malain nga Gamay na lang magbalik ang signal, okay. Gamay na lang mabalik na so, depende siguro, ma'am, sa tiyempo, tama, Okay, mataligat to daw maulan. Sunod-sunod. Nagabulo bagyo, mabaskog ang hangin. Subong daw makanay, no? Pagkasarangan, tubtub sa katubtuban. Sige na, sino ni Gani? Ma'am Linlin? Yes. Dapat galing sini may attendance kita. Okay, sige Ma'am Linlin. Ari ang pamangkot sa imo sa mga gabi. Paano kuno ayhan ipabilin nga mabakod ang relasyon sa tunga sang mga pagsulay sa kalibutan subok? Sa imo abi Ma'am Linlin. Sa una pa lang daan ang pagsalig natin sa isa kag isa. Pag-respeto, open up sa isa kag pagpalangga, kinahanglan kung hindi hambal nga one-sided, kinahanglan duwagi ka mo naga-desisyon sa isa kag isa, istoryahan naton ang aton himon, gamay-gamay na nga away, kinahanglan iniila naton sa padakoon, hindi naton paabutan sang aga, istoryahan na lang naton dayon para busitol ang gamay nga problema kay bigay nga magdako. Ikaw, ako, thank you so much, Ma'am Linlin, sa imong nga nga. Ngayon ang hindi nyo pagpaabutan sang aga inyo away. Really? Ako yung wala. Kaya lain naman itong adlaw Wala pa mo next day, lain naman ng adlaw. Dapat ang awas ni adlaw dara. Thank you so much, Ma'am. Karoon na lang. Thank you so much, Ma'am Linlin. Ano yung mga lucky number? 32 daw. May 32 na? Wala pa, 32. Okay, sige. Sayong-sayo na ang 32.
Na ano abis ma'am hindi ka gin ano mo balik mo ina nga topic. Oo. Okay, sige. Oh, Ma'am sige, Ninlin, thank may you. request, may talamyawon? Ma-request lang ko sa sakit sa first time by Tamsak. Ano ko no? Ma'am? Sakit sa first time? Yes. Ano yung nakakanta mo? Nasubong na naman na batian ha. Ikaw wala mang damo, ganyan na nababaduan. Pag inipasara ka ron. Siguro doon mo na mami, hindi kami sinimadalaig ha. Wala ini sa mga malaking nga matinaga, mama. Wala. Sakit Wala. sa first time. Ano diba? Ang title masakit, ano? Sakit sa first time by Masakit sa Tamsak. Remix? Ano niya, ma'am? Hindi. Hindi remix. May araman ni Wala ka na ulok original. sa lagan mo. Kay sino, ma'am? Ay, Tamsak. Tamtak. Masakit gimana? Tamtak? Sin tamtaks, ged? T-A-M-T-A-X. Okay, sige. Astig yan. Dako mo pala. Damo. Grabe, iba ang vocabulary nila, no? Sige, anyway, thank you so much, Ma'am Linlin. I-try natin i-play mo nga. Hindi mo rin doon. Pag hindi ka lagad mo yung Okay, sige. Go ahead. Hello, mayong gabi. Hello? Mayong gabi Ay, tatay. Nagasalakit man ang atiyan ko siyang kadlaw sinyo, diraba. Ay, tama na nga antay nga kadlaw tay. Masilay na silang malabutan. Okay, ano mayong gabi tay? Kamusta? Mali pa yun na nagaulan-ulan naman diri kay Pero sa subong wala naman kay ti ang gabi nga mabulig. Sa aton nga kahumayan sa subong kag aton nga mga katamnan. Oo, bugay sa kaitaasan kumbaga, no? Nga mabunyagan, no? Kag mabasa-basa. Ang aton nga kauluma. Naman ka mati mo. Ano mga topic ninyo ginagapang istoryahan? Dila man tay? Masig di naman ikaw malapot kag sarata di ba ang alang-alang. Ay nako, tay. Ready ka na magsabat sa ating storya pamangkot of the night? Okay, sige. Tatay Nestor, ano ko na imo sikreto, no? Para nga ipabilin nga mabakod kag ang inyo relasyon sa tunga sang mga mga pagsulay kag mga paghangkat sang kalibutan. Abe, ano ba siguro? Ano ba yung secret ni Tatay Nestor kag sang ni Nanay? Ano pa ni Nanay tay? Palangga ko nga Nita. Nestor Nita. Ay, meant to be. Tay, ano inyo sikreto? Ni Nanay sikreto Nita. ni Nanay Nita sa mabakod nga relasyon. Oo, nga managbakod ang inyong nga relasyon tubtub karon. Di karon. Kung may nakita kung gamay-gamay lang ang problema karon kung pero sabi nagasunggod-sunggod siya ako nagasunggod-sunggod ba. Samtang wala pina nagkakatabo. Nagaprangka ako siya. Nagaprangka ako. Masiling ko halin sa pagsugod sa aton nga pangabuhi nga duha. Kinahanglan kung ano ang problema. Mangina open kita sa isa kag isa. Kaga mabalaan mo man nga ako wala ako nagapabaya. Kung nag-aaway-away kita. Jutay lang away-away. Okay. Inasitol ko gidina. Wala ako nagapabaya, wala ako nagasilinga. Bayi lang na. Siya man siya gihapon siya ang magsapak sa akon. Pero wala ko. Hindi ko namimo. Wala mo ginapabayaan. So meaning, wala nyo ginapabuwasan na inyo nga mga mga sunggudanay or mga problema. As long as kaya mo nga sulbaron subong ginasulbar mo. Kag wala ako nagasilingan nagasinggit-singgit ako siya wala kami nagasinggit-anay. Of course, mangin pataway ang pagistoryanay kay karon. Kung hindi maayo dira ang inyo pag sinalayo kapin pa kung may mga bata kamo dira, may pamilya kamo dira na nagapamati ang kabataan ti kalaway sa sina nga mga bagay. Kanami, no? Nga, ibang wisdom. Oo, gamay maayo nga panimuot kag panindugan si tatay, no? Maayo nga pamatasan. Tama man kung ano nakikita sa mga kabataan ginasunod man nila That is why nga hindi ka na hindi ka na matingala nga sa pagdako sa mga kabataan, daw kinilog ka naman nila or batasan nimo, no? Nagasing-gasing kitanay, nagilinaway. So maayo gid, no, Tatay Nestor?
Tama, Tatay Nestor, no? O tama, Tatay Nestor. Nga muna ang inyong nga relasyon na duwa. Okay na, Tani. Dali pa tapos ko lain ba lang nga tatay. Okay, sige. Thank you so much, Tatay Nestor. Ano yung imong nga lucky number? Yun lang. No ba? Napatay. Okay, sige. Tawag lang liwat. Okay, Tatay sige. Nestor, taga naton sa... Nami sabat ni Tatay Nestor, no? Mayo gid ina nga ang tawag sa ni gina sulbar sa maayo nga way ang mga problema, ang mga hindi pagintindihanay, diba? Kay hindi ko ano na mag-gets ang iban nga man kinanglan mag-resolve into pagsinggitanay nang especially sa kitay. Ako ko pamakoton mo ko, ako duwa lang ka na negotiable sa relasyon. Ang hindi mo mapatawad kumbaga. Ang non-negotiable ko ang cheating with consummation. Ano na sa man? Consummation silingon may nahimo gid ng mga bagay-bagay. Okay, oo. Kag violence, physical violence. Kaya hindi ko maintindihan ang logic ng mga lalaki nga man kinahanglan manakit sang babae. So hindi ka patawad-tawad. Kumbaga sa tayo ni store gani, 'di ba? Ang standard di gani makasinggit. Kumbaga. Kaya ang tanan nga bagay, I believe gyud madalas sa maayo nga pagistoryahan. Galing iban siguro. Ikaw yan nagapanghaboy kay bangko, no? Why mga ref lang, no? Ref magnet. Mamulumag. Mga TV. Mas kilala to TV. Pero siguro kahit tungo nadadala sa emosyon, tama diba? Tama. Pero daw ginman daw hindi maayon. Hindi nga daw, kundi hindi gid maayo. Okay, syempre makita sa mga kabataan mo. Of course, violation na naman sa kinamatarong sa iyong mga partner, di ba? Makasakit ka, diba? Oo, makasakit ka. Kag sa tinaga pa lang nga masakit na siya mismo na hindi lang sa nasakitan sa physical, emotional niya, no? Psychological. Kapag dalon gid niya ina sa sa iya bilog nga kabuhi. Nga ina siya gid sakit niya kusina, di ba? Kag imagine no, ang damo sa mga kaso sang mga nanay nga nagapabilin sa isa ka relasyon. Bisan nga ginasakit sila para sa ilang mga kabataan. Daw ginapangawiran na lang nila no ang ikaayo sa ilang kabataan nga kung mag-give up sila no sa ilang relasyon, posible nga wala may matawag na nanay or iloy or pamilya ang iyang iyang mga kabataan. That is why nga bisan pa kasakit no ang nadangatan nila padayon. Believe kita sina pero hindi nato pa itolerar no nga masanay na. Nga masanay na bala nga sige lang nga sige. Dapat aksyonan ni sigida no. Kung natin kaya aksyonan, pwede kita pa isang bulig no, may DSWD, ngayon siya sang gobyerno nga luyag magbulig sa aton. Basi no, maagapan naton. Mas temprano, mas maayo nga masolusyonan ang mga problema. Pero pamangkot gapati ka na nga hindi nyo dapat magpabasa ng problema. Oo. Oh, really? Okay, hindi ko gusto nga pag-abot sang was nga may ginapanumdum ka na naman. Nadugang nagadugang samtang nagadugang mo nga nagadugang ang pilas sa tagipusoon. Hindi gila yun masolusyonan. Mayo man na, diba? For as long as open ka mo to reconcile. Kami dapat yung mga 3 days pa. Charot. Ako mga 3 years. Depende. Ako, dapat maintindihan man natin nga ang kada relasyon may dynamics. Pwede ang ini nga bagay naga-work. Pwede sa ila, pwede sa inyo, hindi. So, depende gid yan. Hindi natin pag-i-judge. So, depende sa pag-uyat sa isa ka relasyon. Pero mas maayo dira mga kalagad, no? Ang pag-uyat nga may pagpasiguro nga bisan ano ang matabo wala sang may magbuya kung magbiya sa inyo, di ba la? Kung sigurado ka na gid nga muna siya. Wala na sang iban pa. Hopefully wala sang iban pa. Wala mo na may sabat, no? Ang bali Ma'am Jean, number 20 siya. Oy, si Alaga John Patrick Beluso, may gabi makalagad ka. Oy, grabe. Thank you so much. Wala pa hibalo. Nakita mo, nasamitan mo man. Wala ka na natagaan. Natagaan man. Okay. Nanugunan ko kayo, wala na to nakita si Sir Patrick. Namutong time bala tani nga nagkuan gid siya, nag-leave, no? Para makabisita dito sa Spirit FM pero wala pa kita. May kanya-kanya nga lakat. Napasan siya gid Sir John Patrick. Sa sunod no? Basi next year naman yung birthday. Pero pwede kakadto diri Sir John Patrick anytime. Anywhere.
Basta ari lang kami diri, no? Welcome kid sa Spirit FM. Salamat gid sa padonat, no? Kag belated happy birthday sa liwat kay Alagad John Patrick Beluso dira sa Pontevedra National High School. Shout out sa mga akaupod buda nga maestro kag maestra at the same time sa mga estudyante, no? Kag mga kabyanan mo man dira. Salamat Thank you so much, Sir Patrick. God Ma'am bless Milagros. you. So, may sabat man si Ma'am Milagros Araque. Ano naman yun? Mapabakod ang relasyon sa madamo nga pagtilaw sa kalibutan kung mangin open-minded sa pag-istorya, especially kung may problema. Magpaumod, respetuhanay sa isa kag isa, kag love your partner kung ano ang iya kinaiya. Salamat, lucky number 12. Thank you so much. Love your partner. Oo. Sana all.